pampaano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig. Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sa kilanong sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ano pong tabuhan na mo na lang sinang kahadlok mo? Si Andrea, hinabatian ko namang tiyong niya. Hari siya. Hari siya. Ano? Ay ako. Hindi ka magkadlok, Tessa. Wala sa malaing nga matabo sa imo. Wala. Guys, madamo ginya salamat sa pag-upod sa amon sa paglubong kay Andrea, ha? Sa katapusan niya nga panhawayan. Ano ka bala, ha? Magabyan kita. Nalipat ka? Husto si Rob, Andy. Kag halos nagtingob na kita tanan diri sa syudad. One call away na lang kita sa isa kag isa. Amo ganing walang iwanan eh. Hasta sa katapusan, hindi bala? Salamat. Nakaibalo naman kamo nga wala ko sa mga ginikanan eh. Kag hindi man ako tama ka friendly. Kamo na lang kag si Andrea ang may-ara ako. Apang nadula pa siya. Amo gani nga next banding naton dito kita sa lugar nga madamo sang chicks para nga mabusog ang mga mata naton. Oh, Tisa? Okay ka lang? Kaya nakapangawala sang tingog-tingog, ha? Andy? Sa banta mo, Ayhan. Aksidente gid matudang natabo kay Andrea? Anong bot mo silingon? May nahibalaan ka bala sa natabo? Pamatsyag ko.
kung ano man ang natabo kay Andrea, ang tanan nga ato, may labot kay Darren? Tessa? Darren? Nakadumdum ka bala? Sang adlaw nga gintawgan ko ikaw? Agod nga kamustahon si Andrea? Ang nga man. Gindamgo ko siya. Kag tapos, ginsiling mo na okay lang ka mo? Kag okay gid si Andrea? Gani ang laom ko, okay lang ang tanan. Tapos, natabo ato. Dason, kaina? Ano nga, Kaina? Nakita ko siya sa balay. Ano? Tessa? Stop it, Tessa. Rob? Mas nga hindi lang makamove on sina si Andy. Kung mamusin na nga... No! Magpamati ka sa akon, Andy. Tessa, sa banta ko, kinahanglan na nato nga magpauli. Nagapati ako nga hindi aksidente ang natabo. Wala siya ba na nagapabatsyag sa imo, Andy? O kung nagapakita? Wala mo ba na mabatian ang tingog ni Darren? Kuna mo, nga si Andrea ang napahamak, kag hindi kaya ko. Wala siya nakaupod sa aton sa gabi nga to. Gani kung may labot man ang tanan sa natabo kay Darren, nga kinahanglan nga si Andrea ang balusan, kag nga hindi ako. Ay, guys. Kinahanglan na siguro namon nga magpahuway. Andy? Kara? Tessa, dali na. Ay, Andy. Sa tion nga mabatian mo si Andrea, o kung magpabatsyag siya sa imo, tawagan mo gid ako, ha? Sige pre, amo na kami. Condolence. Hindi madulas sa pinsar kong ginpanghambal ni Tessa. May bahin sang kaisipan ko nga nagapati kay Tessa. Nga matuod nga maagi si sagdanan kung wala man lang sang problema sa elevator. Hindi ayhan. Pati pa bala ako. Mapati man sa amo sinangasahay sang sugilanon. Hindi ako magpati. Salamat kid sa pagdulong mo sa akon, Rob, ha? Sigurado ka? Nga hindi ka na gusto nga optang ko ba ikaw sa sulod? Okay lang ako. Di ka magkabala ka. Tessa, ang bahin kay It's okay, na... Rob. O, sige na. Magpauli ka na. Para nga makapahuway na kita pareho. Ato na si Rob. Buksan ko ng pertahan, ha. Kuhaon kong yabi sa akon bag. Ari ang yabi. Pasigawon ko ang suga. Ara na. Masanag na ang bilog nga salas. Normal man ang temperatura. Mabugnaw man dire sa sulod. Isira kong pertahan. Tama na. Hindi ka na magpakapraning patisa. Hindi na. Ang doorbell? Nagtunog naman? Si Rob naman bala ini? Nakahibalo ako. Nga ang kaayuhan ko lang ang ginaulikid niya. Apang kaina.
nainit ako. Kinahanglan ba lang nga paunta to niya ako sa pakighambal kay Andy? Samtang isa man lang ang gusto ko. Kag ina, amo ang kaluwasan namon tanan. Iso, ako ini, si Yuki. Si Yuki? Ari naman siya. Ay, buksan kong pertahan. Ay, gindaran ko ikaw sang pasta. Salamat ha. Dali, magdayon ka. Salamat. Dali. Dali dito sa kusina. Kay makuha ako sang platito kag tinidor. Ano ba ng okasyon? Nga may dala ka nga pasta? Wala lang. Nasubrahan sa kadamo ang akong ginroto kay na. Pag hindi ko masirangan nga ubuson. Makahibalo ka gali magluto? Manamit gid siguro ini, no? Ano ato? Do dira na ka rin sa bitana. Madari lang ha. Kay ay usisang ko. Sige. Aring bitana. Buksan ko. Kuring maranggari. Siko! Siko! Ang dumdum ko kung ano na. Ay, salamat. Daw nadula man sang hinali ang kadlo ko. Okay ka rang, Tess? Aha? Oo. Nga aman. Daw hindi bala ako okay tulokon? Sa prangka nga sugiranon, daw hindi gid. Sige na makaon na kita. Sige tita, mauna na ako ha. Pero boss, ari ako dire. Buligan ko ikaw himos ang kwarto ni Andrea. Sige Andy. Maghalong ka sa pagmaneho ha. Salamat tita. Kag magpahuway ka na ha. Nakaibalo ako. Nga hindi gusto si Andrea nga pabayaan nato ng aton mga kaugalingon. Hindi ko mapunggan yung mag-ipi. Andrea? Hindi ko kinmalikawan niya hindi magbalik sa una-una kong natabo. Ang gabi nga to. Amo kong tani nga itong selebrasyon sa nga itong ika-13 mansari. Ang matuod. Nagbatyag ako sang jutay nga kakulba sang tiyon nga to. Gan isang hindi ko ikaw makontak. Kag pila ka minutos na nga akong hulat sa imo sa restaurant. Nagdesisyon na ako nga kadtuan ka sa inyo opisina. Kag nagtugang nga akong kakulba. Isang nag-abot ako sa inyo opisina. Kag nakita kong pila ka pulis car sa atubang sang building. Tawagin takluban ako sa langit sa nahibalaan kong natabo sa imo. Tubtob sa mo. Mabatyagan ko gihapon ng kasakit sa pagkadula mo. Boss,
mabalik na ako sa akong obra. Kag piliton ko na nga magbalik sa normal ang akong kabuhi. Nakaibalo ako nga ang gusto mo. Ang magmubon ako. Kag magpangabuhi sang normal bisan wala ka na. Pandaron ko ng salakyan. Oh. Ba? Sa espiyo? May nakita ko nga bata nga nagapungko sa pulungkuan sa likod. Paano siya nakasulod diri? Balik doon ko siya kag pamangkuton. Paano ka? Ba? Wala na siya? Wala ako sa nakita nga bata. Apang paano? Matag nga nakita ko siya sa front mirror. Ginmata-mata lang bala ako? Sa tion nga mabatian mo siya, kag magpabatsyag sa imo. Tawgi dayon ako, Andy. Hinali ko na ningal ang ginhambal ni Tisa. Ang akong cellphone. Kuhaon ko sa akong bag. Hindi. Ano ini? Dugo? May dugo nga nagatulo sa akong mga tudlo. Buksan kong ang kristal sa bitana. Ipapanaog ko ini. Ara na. Diyos ko! Bata! Nagpanago ka na? Hindi! Hindi! Damgo. Nagdamgo ako. Ang dumdum ko kung matuhod gid ang tanan. Natulugan gali ako sa makadali diri sa salakyan. Siradong tanan nga bintana sa salakyan. Pagbisa ng aircon, wala na kaon. Panganga mo sining ginabatyag ko. Katugnaw? Ang akong cellphone, ginauyatan ko gali. Kag makita ko ngalan ni Tessa. Sa akong damgo. Ginhandom ko siya nga tawgan. Kag daw matuod gid. Iya number ang hana nga tawgan ko. Pinduton ko ini. Tawgan ko siya. Nagaring lang. Wala niya ginasabat. Amayo pa. Ma-text na lang ako sa iya. Pahibalon ko siya nga makadto ako sa iya. Magabian sa dagrinyo sa pagpamati ang matahumang sugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan. Paradyo Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang kay Sandy. May nobya siya nga tawgon lang naton kay Belinda. Nagatrabaho sadto si Sandy sa isa ka department store bilang bagger. Kag siya ang breadwinner sa ila pamilya. Sugod sa napatay ng ila mga ginikanan. Kagagod maka-extra siya sang income para mabuhi ang duwan niya kautod, nagpangita pagid siya sang sideline. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Sandy nga iyagin pasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Nagaisahan sa kasing-kasing. As my life goes on, I know I will. Nong, ari ka nagali? May sudan ka nga dala? Ay, wala ko makabakal. Kunabi mong kinkaposin ko sa budget. Wala sang kaso nung naubos man ang ginasal-asal namon. Ari galang kwarta nung Bauti mayo man kay okay man ang pagbulubaligya naton. Makaginan siya gigani kita sang maayo. Kay wala patas ang kompetensya mo. Pero kung may maghisa naman sang inasal naton, ambot lang nung.
Lara, day. Taguan lang atong kapital, ha? Agod may mabakal naman kita liwat. Ang ganansya, ibakal lang to anay sa sudan naton. Ara dayon nong Ikaw lang bala hambal sa iya? Ikaw lang bala? Oy, ano na? May problema ka mo nga dua? Kaya na pa ka mo nagatudloanay, ha? Kuanong? Si Lily. May balayran sa iliskwelahan. Ginatulod niya ako nga. Akong mahambal sa imo. Hindi ba nagambal ko sa inyo nga kung may kinanglan ka mo, ihambal nyo dayon sa akon para makapangita man ko dayon sa midyos? May kwarta ka da nung haw? Daw wala ka pa man kasweldo? Mugani na. Pero sige lang mangulam man ako sa mga upod ko. Basta temprano baka mo karon mabaligya sa inasala para temprano man maubos. Sino naman ning hulaman ko sa mga upod ko man? Nahuya ko manghulam sa kwarta. To, kaina ko pa kung gahulat ni Putson yung pinamakal ko. Ay, ha? Ay, ma'am. Sorry gid mama. Dali lang ma'am kay Putson ko. Ay, kuluya customer ba? Nagakurungan gali ko. Ma'am, ari naman mo. Ay, salamat. Wala. Kagwapas ang customer nga to ba? Kagyutayan na niya ako makigan. Ano niyo? May wallet kinahulog sa tiilan ko na yun? Kaya sino ni wallet man? Hindi ayan, hindi sa babae nga to. Abe, pangitaon ko siya. Kuhaan kong wallet. Pagitaon ko siya para mabalik kong wallet niya ni Saya. Akon matuod ang wallet nga ina. May picture ako dira. Ari mo. Naayawa mong kulagasi mo eh. Salamat Nadula na tani ang mga importante nga bagay nga ginatago ko dira sa wallet ko. Madali lang. Ba? Ari bato na ini. Ano ni ma'am? Suhol? Ay, ma'am, sorry mama. Wala ko nagabaton sina. Tip ko ini sa imo. Sa pagpangita mo sa akon, dire sa department store. O sige na, batuna na ini. Kung sa bagay, nagkakinanglan ako sa pusang kwarta. Makabulig-bulig pang isa kagatos niya ini. Naginatag niya sa akon. Ay, salamat.
Deadline na gali sang balayran namon boss sa eskwelahan. Ari nang 50 mo, Lily, oh. Salamat gid nung ha. Kabalo gid ako nga hindi mo gid kami mapabayaan ni Manang Lara. Oo, kamo pa. Naubos naman ang aton inasal nung Nanindahan naman to gani liwat si Manang. Ati, good. Salamat kay ginaatipan gid ninyo sa Mayo ang jutay naton nga negosyo. Meg, pag break niyo ba kayo na? Timing mga may naman ko ti kayo na nga babae para ti sa imo. Ha? Sino, Meg? Si Belinda nung kuno siya. Lagi napangita ka niya. Belinda? May husto. Ang babae nga ginulian ko sang wallet niya. May atraso ka sa babae nga to? Aba, wala miga. Makuha na, may kinanglan lang siguro siya sakon. Ati, basi kung mabalik pa man to karon, bantayi lang Dili lang ko mabantay sa jeep Kakapoy man nakatsunan. Malabay magyapon diri ang jeep. Hi! Ma'am? Ikaw gali? Off duty mo na? Nagamam kapag ihapon sa akon. Belinda na lang. May malagad bala ko sa imo, Belinda? Kay na kuno ginpangita mo ko? Oo. Gusto ko lang magpasalamat limat sa imo. Gamay nga butang man lang ato ang pagbalik ko sang wallet mo. Wala ka lang makahibalo. Kung ano ka-importante ang unod sang wallet ko, sang tion nga ato. Gani, daw hindi man matapos ang pagpasalamat ko sa imo, Sandy. Wala sang ano man ato mapuli ka na? Aba, oo. Ginahulat ko lang ikaw. May motor ako nga dala. Akong gusto mo, idolong ko ikaw sa inyo. Uy, hala, kuluya man si mo. Majip nila ako, Belinda, ha? Ay, sige na bala. Bisan sa amo na lang sini nga paagi. Mabalusan ko man ikaw sang kaayo mo sa akon. Doon sa San Ulam ba? Nabiyanay na kami. Sa ulo angkas ko sa iya na develop ang balatsago namon nga duwa. Ay, palangka ko gid si Belinda. Palangka ko gid siya. Sa di na si Lily. May dala ako para sa iya. Ano naman na? Mga bayo ko sang una Wala naman sang manubli sini sa akon. Kay ti wala man ako sang utod nga babayi. Pulos lalaki tanan. Kanihatag ko ni sa iya Magamit pa niya ini.
Kuluya man si mo, Belinda. Kung ano-ano na lang ginapangatag mo sa mga manggod ko. Gusto ko abi nga may utod mga babayi eh. Amo ina, nga nanamian ako sa mga manghod mo. Salamat gid, Belinda. Salamat gid. Basta ikaw basta ginapalangga mo, palangga ko man. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Bombo Breaking News. 8 minuto sa nakaligid sa tagnang alas 11. Mga kabyanan na may breaking news kita. Ang Canadian National nga nagbuno patay siyang asawa ang nagtaliwan naman bangod sang kapilasan man nga iyan angkon. Yari ang detalye, Bombo Cherry Grace Santillan. Please come in. Mga kabombo-bombo na ang Canadian National ang nagabuno patay sa iyang asawa kaina lamang sang aga sa Maya Villa Micaela Alice Street, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kung sa diin ini nga Canadian National ang ginkilala nga si Ronald St. John, 55 anyos, kag siya ang iya naman nga asawa nga ginabuno. Ginkilala nga si Lizelle Dimiren, 47 anyos, kag tubo nga banwa sang La Carlota ini bombodan. So ang rason o kunati ang gintunaan sang kamatayon sang ini nga Canadian National amo ang paglaslas sang iya nga kaugalingon kag pagbuno man sang kaugalingon bombodan. Kag ti ang iya naman niya nga asawa nga si Lizelle amo to siya ang dead on the spot bombodan. Ti giningagaw pa ining Canadian National dala diri sa Maya Regional Hospital bombodan apang ti giningagaw man ini siya nga madapatan sa nga yung bombodan apang ti pagkalipas sa nga pila ka minuto nadulaan na ini siya sa nga kabuhi bombodan. Kag ini nga impormasyon nga nadulaan na ini ako nagtaliwan na ining Canadian National ang gikan sa station commander sa nga Police Station 8 nga si Police Captain Glenn Montaño bombodan. Ini Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Breaking News. Inyo naman yan mga kabanan ang follow-up report sa sining natabo nga pagpatay sang kung pagbuno patay sa sang Canadian National siya ako gilingon nga asawa. Kag siya naglaslas man siya ang pulso ka nagbuno siya ako gilingon nga mamangintunaan sa iya sini nga kamatayon. Balik kita sa aton matahom nga drama. Nong, nakakadto ka na sa ilanin ng Belinda? Wala pa gani, Laray. Nahuya ko magkadto sila, day. Basibla, hindi ako magustuhan sa mga ginikanan niya. Ti, paano mo gali mapamatudan? Nga love mo si Manang, kundi ka mangisog sa pagkadto sa ila? Hindi pa ko handa. Nong, sa banta ko, gusto man ni Manang nga magkadto ka sa ila? Sa pilakadlaw Sa pilakadlaw na lang, Lara. Mamasar gid ako sila balay. Sandy, birthday ko na gali sa Sabado. Kag mahimos kami sa balay. Imbitado ka mo sa mga utod mo. Belinda, nahuya ko sa pamilya mo. Ara ka naman pala mo. Puro ka lang huya-huya. Tao ka man Kag isa pa, special inangadlaw para sa akon. Birthday ko ina. Gani dapat, ara ka man sa celebration. Basi konsiyahan ako sa mga ginikanan mo. Aw malang kung kadaan niya nga bagger sa department store. Mayo na lang na. Sang samad mag-view ako, sang drug pusher.
Kadamos ang bisita nila ni Belinda ba? Pati mga classmates niya, oh. Halos hari-diritanan. Nong, nagahipos ka lang dira, ha? Okay, gilang pamilya nila ni Manang. Feel at home gani kami. Ikaw ya, doon na pusan ka dira nung haw. Enjoy man bala, no? Ate, sige Lara. Sige. Sandy, pagkatapos ng graduation ko, dalon ako sang tiyo ko dito sa Cebu. May trabaho ko nung nagahulat dito para sa akon. Okay lang bala sa imo? Mapalayo ka gali, day? Ate, wala sang kaso. Para manila sa kayuhan mo. Ay, hindi ka magkabala ka. Kung may trabaho na ako, kag may sweldo na, buligan ko ikaw sa pagpaeskwela sa mga utod mo. Belinda? Nong, nagapangasubo ka gidhaw. Mangita naman ako sa mobrahan ko, day. May expire ng kontrata ko mo. Amo gali, Nong? Mantos na makita sini sa pagbudget. Tubtub nga makakita naman ako sa trabaho. Nong, 3 ka bulan naman lang Matapos ko ng 2 ka tuig ko nga kurso. Buligan ta ka pangita trabaho, Nong. Nong, may sulat ka ho. Halin ini kay Manang Belinda sa Cebu. Ha? Matuod, Lily? Ay, salamat. Oh, ari Nong, oh. Abe. Lily, dire ka lang anay, basahon ko ini sa kwarto. Balitaan mo man kami, Nong, ha? Kung anong ginabalita sa imo ni Manang. Suno sa sulat ni Belinda. Padalaan niya kuno ako sang kwarta para ibakal ko sa cellphone. Para makatawaganay kami nga duha. Ginahimulatan man niya nga magpadayon ng amon communication. Palanggagin man galit niya ako. Oh, Diyos ko, salamat gid. Salamat gid. Kaya nag-abot si Belinda sa kabuhi ko. Meg, may balita ako sa imo. Ano na, Meg? Nanawag na sa balay ang sekretarya nga ginaplayan mo sa trabaho. Na-report ka na kuno sa Lunis. Ha? Matuod, Meg? Salamat kay Meg, ha? Salamat, gid. Nakabulig ang telepono ninyo. Good luck na lang sa bag-o mga trabaho, Meg, ha? Baw, lechon manok ang aton sudanong ba? Ano
Anong okasyon man? May trabaho naman ako. Tuod ka no? Oo. Uti, wala ka pa man makasweldo. Din ka nagkuha sang kwarta nung. Ang ginansa naton sa ginaasal naton eh. Hala, ti, basi kung wala na kita sang kwarta nga bilin nung. Hindi lang ka mo bala magkabalaka. May trabaho na ako. Makasupot naman kita siniliwat. May bisita ko na ako nga nagapagita sa akon. Sino ay ni man? Kag diri pa nagkadto sa masinsap nga ginobrahan ko. Katuan ko na lang gani. Sa dito siya man? Sandy, kamusta ka na? Uy! Belinda! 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 Ari ka? Abi mo kung sino lang sigurong bisita mo, no? Naidla mo na ko sa imo eh. Ganing nagpauli anay ako tiri. Birthday mo nga nadaan, boss. Ay, gali no? Birthday ko gali no? Nalipat gid ako. Salamat gid sa pagpanumdum mo ha. Ario, dala ko ang cellphone nga ginbakal ko para sa imo. Uy! Amo na lang yung regalo ko sa imo, ha? Salamat ha. Salamat kid Belinda. Kag salamat gid sa tanan-tanan nga bulig mo sa akon. Salamat gid. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Sandy, nga iyagin pasakop, kag aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Nagaisahanan sa kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday, Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light material. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan
apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Mga salaming sang kabuhi. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaroon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sang kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Akig ako! Kay sino? Sa imo! Sa ila! Sa tanan! Akig ako sa ila tanan! Kag-akig ka man sa kaugalingon mo? Kag nga maakig ako sa kaugalingon ko. Ha, Carmel? Hoy, Bitsi. May plano ka pa bala nga buhaton iniliwat? Ha? Buhaton nga naman! Nagaplano ka pa bala nga buhaton iniliwat? Ha? Ang magbantay sang lalaki sa madulom nga eskinita, bangod lang nga akig ka sa kaugalingon mo? Hindi na! Hindi ko na inapagbuhaton, liwat! Dali na! Diyan kita makadto! Makadto kita sa estasyon sang gasolina. May restrom didto. Nga magsulod ka didto, ha? Mga bay lang kita nga masulod didto. Kag dason, hipiron mong kaugalingon mo, ha? Kay nagagumon ang buhok mo. Mahigko ang nawong mo. Kag nagalapta ang lipstick mo. Mabalibad lang kita nga nakakita ka sang away. Kag samta nga nagapanghipid ka sang nawong mo, manawag ako kay Nanay Lucy. Hambalon ko lang siya nga naghapit kita kay Lolo Sandro. Wala ko sang husay kag lipstick. Mayari ako diri Paulamon ko ikaw. Dali na. Nagpanawag kagid kay Nanay Lucy, haw? O nga nagaplano ka nga magpakita kay Tatay Paul kag kay Nanay Lucy? Nga mo sitong itsura mo? Patud nga manawagid sila sang pulis, kundi dako nga problema. Wala sila sang labot. Ay, Bitsi, sila nang aton ginakilala nga ginikanan. Sila ang nag-inakop sa aton sa sulod sang pila ka bulan. Tugtog nga nakakita kita sang trabaho. Gani kinahanglan nga makahibalo sila. Kag sa tinion nga ini, nagahibi na si Nanay Lucy sa kakulba. Nga basi kung may natabo na sa aton. Hambalon lang naton, naghapit kita kay nung Lari. Kag amuman kay Lolo Sandro. Dali na, mapauli na kita. Kay nagahulat na sila sa aton. Gali ining balay sa lalaki nga to? Manggaranon sa gali kayo? Kag salamat man. Kay hatagan niya ako sa obra. Pero ano nga obrang yatag isakon man? Manuktok ako. May nagbukas?
May kinahanglan ka to? Day. Amo balay ning balay sang ari sa business card nga inyo. May appointment ako siya mo. Ate, oo. Tadali ka. Magsulod ka lang. Ate, salamat kita ya. To. Pungko ka lang diyan, ya. Kay tanawon ko lang nga si Sir John Beck sa iya opisina. Dire ka lang magulat sa iya, ha? Magpungko ka lang dire, ya. Ate, oo Ato na siya. Matulutan ako diri sa palibot. Oh. Wow! Katahom sang laragway nga naadorno sa mga dingding, oh. Lunsay mga matahom, mga gamit diri. Anika, makadto ako dira sa dining room, oh. Oh, wow! Sus, ari man nimo kubiertos kag mga plato nga. Matahom kayo. Siguro human ina sa mga bulawan mo. Nagabadlak lang. Kag, anika, ano ina, oh? Anika. Ang mga plurira, oh. Sus, ka mga tahom kayo. Kagara pagid ang mga jutay, mga figurines, oh. Ka mga matahom kayo. Kagkadamo pa. Kung kawaton ko ini, wala gid sa may makaibalong. Hindi ka magtilaw sa pagbuhat sina. Oh, kung hindi ka maluyag nga mautod, ang tanan mo katudlo. Sir! Aara kagli dira, sir? Nakita ako nga anak ko nga kwaon ng figurin ba? Sir, wala ako makatulpangod sa imo. Ang bot ko silingon, nagalahog lang ko, sir, hikapong ko lang tani, kay natahuman ako mo. Maglakat ka sa pasilyo ngayon na. Nga ang imo mga mata, tadlong. Kag hindi ka magpangulong-hulong sa palibot. Kung makita mo ang ganhaan sa wala, magsulod ka. Kag hindi ka magpungko. Kung wala ko ikaw ginahambalan, magpungko ka. Ate, oo, sir. Karon nga ari nakita sa sulod sa akong opisina. Magtindog ka lang dira sa tubang ko. Dira sa tubang sa akong lamisa. Kung hindi ako magsala, nagkadto ka diri para sa trabaho nga akong gintanyag sa imo. Yes, sir, yes, sir. Kag, kung nabisan, ang pagdumdum ko kung nalipat ka na sa dong. Wala ako malipat sang bisan ano. Nagtindog siya, oh. Kabaglipot sa lamisa. Ate, mayo ko na mo, sir, eh. Bangod nagakinanglan ako sa trabaho, sir mo. Buong nakapungkok ko sa bangko pa. Kagin sumbag niya ako sa inali. Sir nga, sir, anong sala ko nga ginsumbag mo ko, sir? Isa lang inakadyutay nga pahanumdum. Nga hindi ka magtandog sa mga butang nga ginapanagiyan ko. Hay! Tumba ako sa salog. Ginsipa na ako sa tiyan. Nakahangup ka sang buot ko, Silingon? Oo, sir. Nakahangup ako. Ala! Tindog! Oo, sir. Nakatindog na ako, sir. Karon, gusto mo pa ba lagi hapon magtrabaho? Oo, sir, eh. Masaligan ko bala ikaw? Oo, sir.
Hindi ako magpatis na. Tugod nakita ko ang mga hulag mo kay na. Hindi ko mangawat si mo, sir. Kung amo, mangawat ka kung hindi akong amo mo? Hindi, sir. Butigon! Sir. Butigon ka! Kuan, sir, ng... Ati kon... Nahataya na nga akong kabuhi, basi kung mabuhat ko na, sir. Timan, kundi nagtuad ka sang matuod. Pang matuod ang ginasiling ko, sir. Hindi ko yung mangawat si mo, Kinahanglan, gid! Kuha ang bisan ano nga butang sakon. Kay amo inang mangin kabangdanan sang imo kamatayon. Hindi ko mabuhat ina, sir. Promise. Sugiri ako. Nahadlok ka bala sakon? Aba, sir, nahadlok Good. Nakatuon ka nagalis ang imo leksyon? Arang papel ngayon na. May nasulat dira. Basaha para makahibalo ako kung nakahangop ka sang tanan. Oo, sir. Kuhaan kong papel nga tudlo niya. Nagsiling ako nga basahon mo. O kung basi hindi ka makahibalo magbasa? Kung hindi ka makahibalo magsunod sang simple nga instruction, maayo pa maghalin ka na. Kay wala ka sang pulos sakon. Maayo ka magbasa. Karon sugiri ako kung ano ang buot silingon sang ginbasa mo. Mangulikta ko sang renta, sir, sa mga address nga ari dire. Ang kwarta nga ginkulikta ko, isulod ko sa bag. Kagang bag, ihatag ko sa imo. Dalon ko ang amo nga bag sa imo pagkatapos ang isa ka adlaw. Nga wala sang palat. Oo, sir, wala palat. Kag ilista ko ang mga ngalan sang wala makabayad. Kag sang nakabayad. Kada adlaw, ang nag-aarkila kinanglan magbayad gid sang gusto nga rinta. Wala sang sobra. Kag wala man sang kulang. Kaya hindi ko yung magatag sang sinsilyo. Kag ang wala makabayad sang arkila sa makadua ka bisis, palinon sila. Kag ang ila sining pwesto ikandado. Agod nga hindi na sila makabalik. Husto. Kag ikaw? Ako ya sir, sweldohan mo ako sang minimum nga sweldo kada semana. Kag may dugang nga komisyon kada kwarta nga masukot ko. Apang kung kulang ang renta nga ihatag mo sa akon, ang kulang ibuhin ko sa sweldo mo. Oo, sir. Ote, interesado ka gihapon sa trabaho? Oo, sir. Kinanglan kong obra mo. Kinanglan kong kwarta. Mayara pa ko instruction nga gusto ko nga may balan mo. Apang hindi ko ini pag-isulat. Kag hindi man ako maluyag nga babasa man sang iban nga malisyoso. Mayara ka na ba, babay? Kwan, sir. Sang una may ara, sir Ano ina nga sari sang babae? Kwan, sir, daw hindi na ko makadumdum sa mayo, sir. Madamol bala kag maitom nga malabang ya buhok? Kag nagaigong siya nga daw isa ka kuring kung romansahon mo siya? Kag kung makatapos na kamo, nagakupo bala siya sa imo? Apang, ang inyo kasing-kasing nagapitik nga daw isa na lang? Kwan, sir, wala man nagaamo sina, sir, Kung amo, nagabutig ka.
Sir? Sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alilangan. Kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton suginanong diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Mga salaming sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!